hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabayan sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton ring pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon o sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Of course, ang ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala nagapasaka sang blood sugar, so bisan may diabetes ka, pwedeng-pwede ka sa sugar-free nga variants ang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal na ito niyo kung nagapanubo sang bad cholesterol, nag-boost sa inyong memory, nagatinlo sang colon na kontinae, likaw kita sa colon cancer. Mabakal na ito nini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, wakong Chinese Drugstore. Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pang mga outlets. Mangitaa lang, Dr. Alfred's Green Coffee. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee kasi Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. No? So isa naman kay desyon sa kapihan sa aksyon na aton gadulong sa inyo. Karon nga aga mga ka-aksyon ng aton sini nga mga bisita, mga taga Siyudad Sambago. So Bago is a city next to Bacolod, no? Adjacent lang sa Siyudad Bacolod, a second-class city in the province of Negros Occidental, considered as the rice granary, rice bowl of Central Negros or Negros Occidental for that matter, no? So ining aton dira nga mga ka-aksyon sa Bago City, especially ang aton mga mangunguma, istoryahan ta ni karon ang parte sa inyo dira nga industriya, being the rice granary of the province of Negros Occidental. We have with us, of course, the beloved Mayor of the City of Bago, Mayor Nicolas Yulo. Mayor, good morning and welcome. Good morning, man. Good morning, Action Boy. Kag gapanamyaw kita sa mga taga Palamati sining programa nga ini, ilabi na gid ang mga taga Bago, mayong aga sa inyo nga tanan. Kag salamat gid sa pag-imbitar mo sa amon diri Subong. Sige, Mayor Nico Yulo na mga ka-aksyon sa Siyudad Sambago. Si Ma'am Roseni Mina, ang City Tourism Officer sa Bago City. Rose, good morning and welcome. Action Boy, good morning. Kag sa tanan nga taga Palamati isang Action Radio, madamo gid nga salamat sa inyo. Maayong aga sa inyo nga tanan kag madamo nga salamat sa inyo nga pag-imbitar sa amon. Sige, kag we have the Senior Tourism Operations Officer of the City of Bago, si Mayan Fortuos, no? Good morning, ma'am. Good morning man, Action Boy. Kag sa mga tigpalamati nga taga Bago, maayong aga sa tanan. And amon man friendo, si Judeline Lirasan, no? Tourism Officer of Bago City Tourism Office. Maayong aga, Action Boy. Kag sa tanan nga taga Palamati sang sininga stasyon, maayong aga, especially sa mga taga Bago. Sige. So sa mga taga Siyudad Sambago, you can also listen to us sa ato sining programa via Facebook sa Action Radio Bacolod. Sa mga friends ko dagat Siyudad Sambago, you can watch our watch party. You can join us sa among nga watch party, no? Para sa aton mga bisita diri from the City of Bago, no? So unahon ko anay si Mayor Nico Yulo. Mayor, gusto ko gid makuan ka ang Bago na kabato ni sang award, I think as National Rice Achievers Award, no? So this is siguro in recognition sang Bago City sa patag of course sang rice industry, no? Sang pagpanguma no, which Bago is isa ini sa nagapanguna nga industriya sa Siyudad Sambago, no? Mayor, ang problema blang nagluntad sa naligad nga ang aton mga rice farmers na nagproblema sila because of this rice tarification law nga daw nagnubo ang presyo sa humay, nga nakaapekto sa aton nga mga manugtanom sa humay, no? Ano Mayor ang natabo diha sa Siyudad Sambago, were they affected? Anong mga measures ginhimo sa syudad para nga at least mabuligan ang aton mga rice farmers? Dako gid nga problema ini ang nadulot sa aton nga rice tarification law. Pero somehow do kinanglanon ina sa
mata sang aton nga mga economic managers, ang amon ng kuntani ginpreparar anay ang aton nga mga mangunguma sa may transition, no? Kay man ang pasar gini siyang layi nga ini kag ang pag-import sang madamo nga bugas nangin malain sa presyo sang humay, of course. Ang aton nga mangunguma wala man na iya baligya gid bugas kundi nga humay na iyang ilang produkto. So as a high of about 19 nag-drop to a low of 11, 12. Grabe, The son subong ga-hover siya sa mga 13, 14, no? Asa subong mayor? Hasta subong nubo gyapon. Nubo gyapon ang aton nga presyo sa humay. Pero of course it poses a challenge to our farmers nga kinahanglan competitive kita, no, sa mga iban nga mga pungsod nga naga-producer man sang bugas. Ang statistics naton sa national level ang aton average production is only about 80 kavans of rice Per times hectare. 50 per hectare, no? 80 kavans, that's only about 4 tons per hectare. Ang iba naton nga mga kaingod nga pungsod nagaproducer na hasta 8 tons of rice, palay, double our production. That's why they So, can go yes, as low sa presyo, makapanubo sila. Yes, correct. That's ang target is amo mangyapon ang gastuhon mo kung mag-producer ka 4 ka tonelada, pero islan mo jutay ang imong management sang imong farm para makalabot ka sa 8 tons. Okay. Right now ang aton yang bago aton kalipay nga sa duwa na katuig 2018 kag 2019 nangin Rice Achiever Awardee kita sang national, no, because of the recognition of the national government, particularly the Department of Agriculture, sang pagtaas naton sang efficiency naton. Efficiency. Efficiency naton, And also, no? which results to pagtaas mo sa production, of course. Pataas ang production kag more importantly, Action Boy, ang income sang aton farmer. Ang aton ginalantaw na dira nga dapat ang aton nga farmer maka-survive in terms of livelihood. Okay, let's talk about efficiency, no? Kaysa sila ni mo kay ina sa ibang country, they're producing 8 tons per hectare, while kita diri tag 4 tons lang. So this is again, I think, a question of efficiency on the part sa mga farmers. Nano mga factors ni Mayor? Nano kung we talk about efficiency, let's be more specific. Nano ang ara sa ila tuyang daw wala diri sa aton? Well, una gid, no, weather. We Okay. as Ikaw taho man sang weather nato. oh, I think we're the magani. best weather in the Correct, world. correct. But we are dependent on the weather ang aton nga mangunguma, hindi lang sa rice pero tanan nga agriculture. Second is of course technology. Technology. The way we produce our rice from preparation of land to harvesting. Madamo nga bag-o na nga mga technique ang aton nga gina-introduce sa aton nga mga farmers. Ilabi na gid ang aton nga mechanization. Correct. Masyara patagyapon sa stage lang nga magtanim, di biro, blaw. Ara patagyapon sa una. Correct. Ti amo na nga for the past ako halin pa ko sang vice mayor ko nga naga-advocacy sang mayong farming. It's been 5 years now or 6 years even nga nagsugod kita sang introduction of mechanized farming from planting to harvesting, no? Of course hindi naton matatapan ang bago about 11,000 hectares na ang producer sang aton humay. So amat-amat lang ang aton introduction of mechanization. Oo.
So ang bago ya on its own as a local government unit nagahimo ni saya sa mga programa para nga ma-upgrade naman ang technology sa rice farming sa siyudad sa Bago. Yes, so ang Bago City mismo nagatingwa nga matagaan naton sang maayong talupangod ang aton rice farmers kag nagasugod sina of course sa maayong binhi sang humay, no? So nagahatag kita sang maayong binhi subsidized para nga ang farmers naton manubo-nubo ang ilang pagbakal sang binhi. Tapos may mga model farms kita nga gina-introduce naton ang synchronized farming, no? Kaupod din na in collaboration with provincial agriculturist and DA, of course. So, Okay. During this time, at that time nga nagproblema ang mga farmers because of the low presyo sang kuhan, sang humay. Ang Bago, may mga ginhimo ang Bago para at least ang ato mga munguma daw hindi man sila matamaan. Para sa province, wala may arang province nga daw nag-procure sila mismo nag-procure sang humay from the farmers at this price nga hindi sila matamaan gid bala. Sa Bago wala ta mag-amo sina kay ginalantaw namon nga capital ina eh. It's a form of business and ang local government when it goes into business may kapirdihan ina mo, Laban sa no? punto. Laban sa pirde. Kay ga-subsidize na tangadaan sang binhi, ginalantaw lang naton nga mga extension farmers naton mas nagalakat sa aton nga mga mangunguma kag naga-close monitoring sang ilang pagpanguma nila, no? Ang province, of course, we're happy nga may ara sila subsidy for procurement. Wala kita sinaya sa Bago, pero nagpalapit ang NFA sa aton sa dira sa aton nga sang provincial rice processing center naton sa Tabunan para nga mas malapit sa aton nga farmers kay ang NFA traditionally bakal na sila mahal-mahal jutay sa aton nga market forces, no. Well, anyway, na-mention ni mo, Mayor, nga ang city is naghahatag man subsidy mo sa aton nga mga rice farmers sa ila pagbakal sa binhi. So siguro kung epekto sa rice farmers, mas hindi gid pareho kadako sang epekto sa mga taga-syudad sa Bago compared mo sa mga rice farmers nga wala agabaton subsidy. Oo, dako ginaya nga bagay. Kung may subsidy, pero hindi kay may subsidy sila, hindi gid tanto ang impact sa ila. It will lower down your cost gid dako nga bagay. Okay, so anyway, Bago, ang Bantayan is dugay na daw is becoming a tourist attraction, no? A place to go to sa mga nagakadto sa siyudad sa Bago. Ibang gani gabalaan ko gakadto lang to para lang magkaon sa Bantayan Park, no? Kaya kadlapit man lang sa Bago from Bacolod mo. So ibang gakadto lang to man makaon, mabalik man lang dahil sa Bacolod. So it's gaining that image nga pwede gid kaladtuan ang Bantayan. And subong sini nakita naton nga may mga development nga patigayon dira sa Bantayan. Ano sa mayroong plano gid sa Bantayan? Yes, ang Bantayan aton amon ginakabig new growth area ina sang Bago City. That is a natural accretion of about 15 hectares nga aton butangan sang master plan. It will be mixed use nga plano, no. Tourism is one of the attraction, no, because it is beside the Bago River, matahom. But I have history jutay Action Boy kay I have to give credit where credit is due. Ang aton late mayor nga Manuel Tutay Torres had the vision of
making it part of the attraction of Bago City, no? Siya gid una nag-develop sina. Dason sundan ni Mayor Monet Torres nga Vice Mayor naton subong, siya gid ang nagsugod nga mas massive ang development dira, no? So ginsalo ta kag tagaan pagid sang maayo nga pundo, dako nga pundo para nga ma-realize na gid ang development sang Bantayan Park. So subong sini sa programa man sang national government nga green naka-access ta funding, ang aton nga local development ang dalan almost 1 kilometer na nga naga Dira sa pangabay Bantayan, no? dra sa Bantayan, no? Along the river banks. Tapos ang aton nga iban nga pundo ginhimo ta subong ang ginaobra tagid is we're building a promenade para nga makalakat ang tao beside the river. May bike lane kag of course may motorist lane, no, that will traverse all the way up to where ma-end ang aton nga dalan. Kag along the way now ang aton gina-develop is the commercial area nga amo nang ginasiling mo nga mga kalan-an, fresh seafood, fresh food ang gina-offer dira. Kag in fact to signal nga Bago is serious about developing Bantayan Park, inbutang naton da ang aton tourism nga office, no, nga amo of course ang aton isa sang pinakadako nga benefit would be tourism gid. So that signals our commitment to developing the 15-hectare Bantayan Park. May ano sa mayor, may plano sa to extend the park? Yes, in fact there's a master plan that has stages. May ara recreational area, may ara tourism area, may ara commercial area. So amo nang ginasunod naton nga master plan. Okay. Nakita ko ba sa mga nagliligad, may ara dira, I think, I don't know, may daw no dragon boat competition dira before. Oh, correct na. Siling nila kuno ang ina ang Bago River, kuan gid siya daw nami gid siya para sa amo sini nga mga sports, no? Kita ko man daw sa una may mga naga-jet ski man dira. Are we also into the developing this kind of sports para nga magamit na sa aside from the ining dry land ya, ang river magamit gid siya for tourism purposes? Oh, mo gina nga aton nga gina-envision, no? Pero gusto namon nga ang private sector should lead that. May ara na tada spillway nga ginatawag nga on weekend subong mga jet ski kag naga speedboat nahulog sila da sa aton kag pagpatawhay dira sa aton nga Bago River. Ang Dragon Boat Race kisa nakagadto na da, pero unahon ta nang development sang aton nga Bantayan Park, and I'm sure those things will follow. Okay. Sige. Antes siguro magsaylo sa aton nga mga activities para sa charter anniversary sa Bago. Ang Bago will be celebrating is 54th, no? 54th. If I'm okay, balo ka hindi ko na malipat sang edad sa Bago, kaya hindi na maglayo sa edad ko mo. No, sige. I'll just want to touch mayor sa economic activity sa Bago, no? Kay sa una kabalo ka naman sa una sa mga istorya sa una nga yung Bago kuno hindi pasulod sa insect, mga amo na lang nga mga istorya. Sino una yang local government yang hindi gusto sa investor magsulod man? Ha? Sino nga local government nga hindi gusto sa investors magsulod sa ilang banwa o kung syudad, no? Kumusta mayor ang economic activities ng Bago? Kita naton dira ang aton nga pinaka-proper do ka busy na gid man. Thankfully, madamo man sang investors nga nagasulod sa Bago, no? Tingala ko gani kung diin na naghalin nga myth, no, nga hindi welcome ang mga
no, nga mga utod nato, nga mga inject. Amot lang may kumanti insakto na ako. May sa una dami na pati ako ng istorya. Guro ba si nag-aaway lang may kuan guro sa una may nagatulo negosyo nga incheck guro nga. Hindi gid man niya sila nga daw pareho ni sang mga SM sa mga na mga kuan ng bala nga negosyo. Siguro ba sige away-away das sila sang iya nga tupad. Nga guro ba sige nahaboy sa permit. Mas ito drama na galin ang myth nga mo na. Ang akong take sinaya, which is supported by reality on the ground, is that since Bago City has always been promoting as the rice granary, agriculture, agro-industrial center of the province, most of the investments of our brother Chinese, local Chinese, are also sa Related to complement. agriculture, So oo. lantaw mo lang aton nga mga rusira na halos tanan na Chinese na. okay. Daso ang mga feed mill nga patindog da Chinese na sila tanan. okay. So hindi at first hindi sila kitanong kay hindi commercial, hindi retail ang ila okay. investments. Oo. Pero subong ara na da may retail and commercial activities nga damo ng Chinese. Of course, open yun way tayag discriminate, no? As long as maluyag ka magsulod kag magpatindog sang negosyo mo sa Bago, you are welcome. Kaya ang pinsar sa iban basta in-check ang negosyante tiga baligya ka mga chicharon, mga dami baligya kid bledo commercial gid blaya. O te subong ara na mga hardware nila May ginabaligya. mga manugsulod pa nga kuan. Yes, so hindi talang gusto pag preempt, no, kay Ako kay may karon. naman ko nga iban eh. Oh, hindi talang pag-preempt pero nang damo sang nag-inquire sang Bago City. In fact, ang isa sa problema sang Bago City is its commercial area is very small. That's where Bantayan Park will come in. Kaya mo nang extension sang commercial area naton. May plano ka mayor to transfer our city hall or Not in the near future. Kasi kay kay tungod iba na sa nga mga syudad amo na mo na sang kuan sang mga city hall tapos ga create sa mga bago growth area kay ti ang balukat ti catalyst man ni ang city hall mo kung magbutang ka sa isa ka lugar isa na growth area na siya. amo na tutuod na it follows that where the city government is ang commercial activity nagatuhaw man dira, no. Pero amo na gani, that's why we have Bantayan Park kay amo nang masabat sang aton nga okay. commercial activity kag economic activity naton. Pero ang City Hall sa tan-aw namon niya subong sufficient pa ang area, not in the immediate vicinity of City Hall, pero may mga adjacent lots kami nga gina-develop nga dira ang aton nga mga government offices nga ibutang, no. Sa didto sa aton Bantayan Park naguna na to na silingta ang tourism kag ang aton Senro, no, ang Department of Natural Resources naton sa probinsya ara da subong sa Bantayan Park man. Okay, sige. When we come back mga ka-aksyon, istoryahan natin ang Bago. Kay Bago will be celebrating its 54th charter anniversary comes February 19. No? So, balikan natin with our tourism officers from Bago City ang i-discuss natin ining mga what's in store for what would we expect sa sining charter anniversary sa Bago City. Kiti kuan man mo na dalayuhan man sa mga tao kung mag-charter anniversary ang Bago City, no. We come back diri sa aton nga pagpalagad sa Kapihan sa Aksyon pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Agapas ang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Time na 9:40, balik kita diri sa atong pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Nga ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Nagagamit sa natural sweetener ng stevia. Mabakal nato ng Dr. Alfred's Green Coffee sa tanan nga sangasan Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlet. So, be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee every day. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. No? So balik kita diri sa aton mga bisita, Mayor Nico Yulo of the City of Bago. Kadto ko di sa mga tourism officers nato nanay si Roseni, Ma'am Roseni Mina, kag si Mayan Fortus, kag Judy Lynn Lirasa. No? Si Kuananayo, si tourism officer Roseni. Rose, kumusta? Ano ang aton nga mga activity, ano aton mga anong balantayan? Kabalo kita nga ti charter anniversary. Anong balantayan aton dira? Okay. Action Boy, good morning sa liwat. Ang aton nga 54th Charter Anniversary Celebration, officially magasugod ini sa February 12. 12. Oo, sa opening sang aton nga Agro-Industrial and 12 is a Wednesday, Educational okay? Fair. Oo, so, damo na siya. Pero before sang February 12, may ara kita na nga daan nga mga activities. Ang iya sang promenade, sang iya sang DepEd. May mga activities na sila. Ang kabilugan ng mga teachers sang Bago City. Okay. Kag magasugod kita na sa Feb 12 until February 19 ang Highlight. na. So ang aton damo kita ang mga activities, ang pinaka mayara kita diri ni sa fiesta namon gina-celebrate ang
Employees Day. May ara man nga search sang diwata sang bago. And then, ang sa pinakakag may mga activities man nga nagakalain-lain nga iya sang may ara man ta iya sang mga PWD, may ara para sa mga youth, may activities ba ng SK, kag may ara man kita para sa mga women man, may Zumba. Okay. So, may ara man kita, may isa man kita ka-activity nga, ang inatawag sini, paindis-indis sa pinakinamit nga luto. Himo sa bukas. Kada tuig do ara na yan, ha? Kita sina tungod nga agricultural kita mo, so naghimo kita sinang activities. Okay, ang iba naman nga activities, ang makadto kita sa pinaka-highlight na mo, no, sa 19. Sa 19 sang aga, parade, then ma-follow ang Babaylan Festival. Aga? Hapon. Hapon, okay. Sa hapon na siya. Then sa gabi may ara kita mo niyang pinakagusto gid nga activities ang aton nga mga pamatanon in a music fest. Banda? May banda, mga kuani sila mga celebrity nga mga band. So we have Shakol? Mga... hindi na yata. Daan, hindi man ko kuwinta. Daan na yun siya. Hindi mo pa ng jimpo na ako ng Shakol. Okay, meron kita nga mga bago, no? Like December Avenue. Okay. Pati ako Okay, na. we have Ben and Ben. And I'm sorry. And Morissette. Si This band, Morissette I'm Amon. sorry, no? Yan daw wala kuya kabalongan no ng Ben and Ben. Okay, anyway, may mga previous commitments siguro ang Ben and Ben. And then we have Morissette and her band. So, May mga artista? may artista sa Linay, sa Search and Diwata, kag sa Employees Day. May artista. Sino mga artista? Way pa? Wala pa. Organ na secret nyo lang, anay. Wala pa Gina-secret artista, subong kay gina-secret. Sige. Si Mian, ano nga ton? Iba anong mga madugang naton dira nga mga activities? This charter anniversary celebration, one of the big events nga ng aton ginahiwat sa syudad sang Bago is the Farmers Day. Farmers Day. Oo, ginatagaan ginamon sang dako nga importansya, syempre ang amon nga mga mangunguma kay since nga amo ina ang pinaka-major nga industry sang Bago since we are agro-industrial ang amon nga ekonomiya. Inang Carabao, may Carabao. Carabao Festival, under na da siya. Under na siya, okay. Upod na siya sa amon nga Farmers Day. Ang amon nga nang host na is ang amon nga City Agriculturist Office and City Veterinary Office. And also, isa pagid is on the side of tourism as nambal ni Rose is the Babaylan Festival. Babaylan, no? Oo. Kag ang sa amon nga paghiwat sang charter anniversary ara gid ang aton nga 24 ka barangay sa aton nga agro-industrial trade fair. Correct. Amo na isaman sa kaladtuan, of course, during the charter anniversary, ining mga Agro-booths. no? Kaya hindi dira sa Bantaya. Di kayo, Mayor, why hindi mapektado ang mga booth naton dira? Amo na nga ang aton nga mga restaurants dira may agreement na nga for 2 weeks of February maano sila nay ngita sa lugar nga ila kay ginausarta na as agro-industrial fair. Kag ang highlight da of course ang kada produkto sang kada barangay gina-display nga pwede mabakal sa aton nga mga bisita. So hindi ka na magkadto sa ilihan para magbakal sa kung ano tong ilang nga produkto to kay ara na da. Correct. Kaya ang pinaka popular subong is the organic nga mga produce, no? Red rice, black rice, vegetables. Damo na display sa agro-industrial fair nga kung kisa hindi mo makita sa iban nga adlaw. Kag of course ang mga delicacies, may mga delicacies man na no? Kada barangay may mga delicacies man sila. indis sila sa isa pagid nga part sa agro-industrial trade fair is the one barangay one product nga competition. Amo na ang One showcase barangay, one product. Yes, gina-showcase nila kung anong pinaka the best nila nga produkto. So makita ara na ng mga pinakadako,
Laba, pinaka. Like boy, pareho sa Sampinit, Aha. famous na sila sa asin man. So, ang pinaka-asin nga asin. Pinakanami ko rin Pinaka-puti, gurong asin, nga ano? Kita ko to gani nga, buy ko to sa Friday, hindi ko to harvest naman sila sa asin, no? Good naman sila. Ako bala taga-bago ko to, taga-bago ko, pero personally, wala ko experience bala kung paano magkuhan sa asin mo. Sang bala kita ko lang na maglabay pero wala ko makita bala nga kung ano mo bala sa asin, no. Kita ko ginaluto-luto pa na, no? I don't know. May ginabulad. Ginabulad. That's why summer. Okay, production sige. sang rice. So what else? Ang Babaylan Festival, pila ka barangay ma-participate? Pila ka group ini sila, pa competing groups? May 24 ka barangay ang bago. So, gin-divide namo ni into 12. 12. So, nag-mergs eh. Okay. Oo, Nag-merge, so we have 6. May ara barangay nga tag-2, may tag-3. Basta pila ka ang competing groups? 12? 3. 3? 3 per group. So, we have 24 divided by 8. So, 3. 8 groups. Oo, 8 So, competing groups. 8 competing groups. So, Okay. tapos, in Alo, addition, sa nagligad nga matinuoy, kiti pagbata sa babaylan, aragid ko na mo. Pag start isang babaylan, no? Aragid ko ya pag sugod isang babaylan. Oo, aragid ko na sa bago. Kaya 1996 ko na sa bago mo. Aragid ko na pag sugod sa babaylan festival. So, sa pagligad sa matinuig, how would you compare sa babaylan suwong kag sang una? Sa una yawan pa na kami explain mo kay ting babaylan sa una daw ka negative bala sang sa connotation. Asa daw ka negative, no? Kasi mayor hindi na Kaya si Iban daw ka negative bala sang ila perception bala sang babaylan. Actually, nang damo magina naga-criticize ang babaylan nga amo gina kuno ang ginpili sang Bago City. Pero hindi namon manigar nga amo na yang history of Bago City. Nga ang mga elders, mga leaders niya sang una were babaylans, no? Okay. Pero ang amo nang gina-emphasize na subong at the end of any dance is the enlightenment. Kaya naglain man ang halin sang babaylan, naglain ng history sang Bago City, naging Kristiyano siya. So we are showcasing the transformation of babaylan, pero we are also teaching our young nga amuning ginahalinan ang kadamuan sang ang history naton before the Spaniards came. May history na kita ya. Ara na nga daan ang existing ng tao sa bago kag sa pungsod sang Pilipinas. Kaya ginatudlo sa aton sa eskwelahan, Magellan founded the Philippines. Nga nadula tao. Ara na tangadaan niya. Muna ako, that has always been my question. Correct. Anyway, iting babaylan kaya abis ng iba niyang babaylan, munog barang, munog hiwit, na muna lang ilangan na maminsar, bala. Ang babaylan actually, let's say, sa unang chimpo, sa isa ka community, may leader na da. Ang leader na, amo na siya ang advisor, man, kung may problema ka, kung may mga away-away, kamo amo ni siyang ma-settle sa inyo. Kung kisa katungod ang pagbulong sa una, mga herbal mo, hindi sila kabalo ni sila, no? Healer man ni sila mo. Priest man. Mga priest man sila, kakondak man ni sila, guro marriage, kung ano nga klase man nga mga seremonyas nila. Pero hindi ni sila yung mga malain nga tao. Papa Isyo is a known babaylan, no? Hindi ni sila mga malain nga tao. Amo ni sila ang mga respected ni sila actually Respected. sa ilang community during that time. So, amo na siya nga ang bago is just giving honor sa history. Correct. Sa nga aton sini nga mga hindi bla giving honor to history. Amo na siyang babaylan ang iba niya mga lain-lain ang inyo sa sikihor na yang inyo yung mga ang mga munang barang. Boy, action boy, ining mga babaylan unsa artistic side naman nila, di ba mag-perform sila sa healing. Correct. May out na sila ya. Okay. When they perform bunyag, kasal, may mga ritual. Correct. May mga ritual sila, oo. So, Actually, hindi man it's actually mas nila kay iban gamba kuno do pagan, kuno do pagan sabi no. Hindi actually, hindi amo ning ilaya nga during that time
daw tradisyon culture ni nila eh. Nga amo na sila yan, di ba la? Subong gani mga nga may luya ka gani subong sige pa gani luya. Actually, kung italaw mo gid ang pangluya, It's a may ara man na siya nga kuan mo nga kuan gi man na siya kay luya. Actually, kuan gi man sa mo may medicinal effect gid man mo, di ba? May healing effect gid man mo. Tiyan ako balo ko na magluya no? That doesn't make me a bad person, di ba la? Kung nagbulong ko, nagagamit ko sa mga herbs dira para sa pagbulong, that doesn't make me a bad person. So, amo lang isang babaylan, siguro, it's just giving his honor sa mga leaders ang una, no? During that time nga, sa nga, una nga mga chimpo, no? Isa pa sa kinabantayan sa Charter University, of course, sa aton nga, nang search naton sa Diwata, may sota pag dating, no? I think si Jodilyn ay guro ang in charge na basta mga beauty contest gani kang mga amo na si Jodilyn saya. Saan na saya? Sige, malaan mo gid, Bombo, ano na. Sure. Ang aton nga Diwata Sambago will be on February 17. 17. 7 o'clock sa Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural Center. And may ara kita nga celebrity guest, muna si Tony Labrusca. So he is coming to Bago. Tony Ano Labrusca. Dito na yan, kakilalas na yan. Ang mga millennials, actually, kilala, gid ni siya yan. Ano to na? Ari pa tayo sa mga Sharon Cuneta, yakang mga gamit kong susyon. So, kadamo na yung nagabantay sa'yo actually, no? Tony Labrusca. Oo, ina-await na gid nila ang presence ni Tony Labrusca sa Search for Diwata Sambago. Mano sa Maserenade? Ma-serenade na Okay. siya and then ma-perform, song Diwata number na siya. Sambago na Diwata siya. Sambago. And then, i-mention ko lang, no, sa February 15, may ara makita Fantasia. So, amo naman niya ka LGBTQ, ya. So, ang Bago City, gina-recognize man ang ilang contribution, no, sa aton nga syudad. Kay kadamo man na sa ilang mga Hindi talented. na mo magsunod na sa iba niya sa mga missionary. Ay, wala. Nga ang mga transgender, pintrahon na nila. Wala. Mula sila sa May competition ara gid sila yang sila nga para iniya sila. para iniya nga sa ilang nga gabi man. oo. And then may ara man ta sota, no, kung may ara pageant pang babae, may ara man ta pageant ka pang lalaki. So amo niyang sota sang Bago. And then, i-mention ko man, may ara kitang gawad Bagonhon sa February 18 naman niya. This is in recognition naman sa aton nga mga taxpayers, no, sa individual kag business nga categories. Okay. So sa Kwan, sa And ano ganito panawag sini sa Diwata, damo ang Diwata naton, ang madaog naton, nag-represent sa Bago sa panaad nga. Actually, may ginapagawa kita ng a waiver, no? Hindi na siya automatic nga once mag-queen ka at ma-represent ka dayon. Kaya you have to meet certain The requirements. requirements also set by the province. So, kung wala problema sa atong kandidata, automatic siya na. Pero if may ara nga hindi niya ma-meet, mangita kita sa Pero ang entrance sa Diwata sa Bago are residents of Bago City? Yes, we make sure nga they are really residents of Bago, or if not, may roots sila from Bago City. Even if they're not residing in Bago, basta may roots sila. may sa roots sila up to Bago. their grandparents. Actually, kasi Bago, damo man tahom nga mga ano, Damo, hindi gid. matakinanglan pa mag-import sa aton nga magkwanda, no? Oo. Sige, Mayor, dugang ka? Iduga ko lang, no, kay nahambal mo nga do wala nakitayas dira sa mga artista nga bago, no? Kay even the way namon mapresentar do waki lang abi, pero sa tutuod lang inang highlight naton nga banda naman niya gin aton ginatagaan sang importansya instead of the mga artista. Pag-mention ko sa mga names ni isang banda naton sa mga kinablusan ko, ga hinugyaw gidayon sila kag siling magadto gid sila sa Bago, no. So maybe it's just a form of enthusiasm on our part nga hindi pa naton ma-appreciate subong, pero I'm sure that ang pamatanon naton niya pagbati nila sa mga ngalan sang aton nga mga banda, hindi man artista pero kabalo sila sa music sining sa aton nga mga banda nga ma-perform sa chart sa 19 sa highlight gid sa gabi. Ang 19, Mayor, kay Bago bala, pareho na kung ibutan, I would presume sa bantayan sa ibutang, no? Ining mga banda.
Hindi sa aton sports complex, Manuel Y. Torres Sports Complex kay ito. dako ni. Dako ni nga, nga event. Samantayan lang daw, hindi siya kay Oh, okay. Dira ang aton nga it will be like a 4-hour, 5-hour concert nga lain-lain, duha ka banda kag isa ka singer. Pero siyempre may ara man nato gyapon niya sa bantayan, and those that will not go to the concert ato man ato sa bantayan. Why kita ya street party? May pagkatapos na lang sina. While ang kay tungod nga may fireworks kita display dito sa bantayan niya, while ang concert is going on, kay hindi man naton kay duha ka banda, bali tatlo ni ka banda hasta ni sa mga gabi na gidya. Okay. Balik ko sa kuan sa agro-industrial na opening. Sino may mga may kuan na kita, may guest na kita for that opening? Ang guest naton is a party list representative, kay siya man na ang hatag sa amon sang mga financial assistance, like ang may-ara kita da sa buong building para sa aton fish market, gitagaan namon siya, gitagaan nila kami. So it's also in honor of recognizing ang contribution nila sa bantayan, no? So but of course aton nga governor, vice governor, ang congresswoman naton imbitado sa opening sang aton agro-industrial fair. Okay. Ang kuan niya, Farmers Day, I would presume may aragid ka muna bisita siguro, no? We are still trying to get in touch with Senator Villar. Senator Villar being the champion of agriculture. Certification law. Rice Tariffication Law, wala po sina. Ang sugar industry, siya gabulig. Ang aton, kay tungod siya ang chairperson sa Committee on Agriculture sa Senate. Kagang sugar liberalization bill kuno daw na chance nga mapasar. Sa subong sini wala pa, kay dira na nakita sa rice tariffication law nagka-problema kita. So mahinay-hinay kita dianay sa liberalization. But of course we acknowledge nga sometime in the near future matabo gina kay hindi na nato niya mapunggan amo nang agriculture sa kalibutan. Kuha na ga open na kita sa trade sa iban nga pungsod no? We are already a net importer of sugar. So that means nga hindi ta manigar kinahanglan ma-import kita para sa kinahanglanon sa aton nga mga pumluyo. Sino kinahanglan makuha kita atong i-upgrade ta gid ang aton nga efficiency. Yes, as far as sugar is concerned, mas advance na ya kay ang aton nga mga sugar farmers, damo iya sa sugar farmers sa na ang mga country nga nagtuon diri sa aton. Amo na. In fact, base may delegation naman nga ipadala sa Thailand anytime in February. Kay ang Thailand isa ni sa mga pinaka-advance na sa sugar industry nga ato ng balan 40 years ago, they sent a delegation sa Philippines. We were producing then mga 2.5 million tons. Sila daw ga-producer not why pagani klabot sa ka milyon. Today we are still producing some mga 2.1, 2.2 million tons. Sila ya 6 million na. Amo na ga-import na sila ya. Ga-import na ga-export na sila ya. Ga-import na kita from them, no? Kag grabing ilang nga subsidy galing kay kita may ang may SIDA fund kita hindi man makabalo magasto ng aton nga SRA. Gani nang underutilized nga mga financial assistance from the national government. Ang problema underutilized ang aton
ang funding nga halin sa national government nga natuon gid tani sa modernization of aton nga sugar industry. Pero aton nga natingwaan nga ma-efficient pagid ang paggamit, no? Dason ang aton nga farmers problema kita kay tungod nga economies of scale ba na naggagmay ang aton nga mga kadutaan, budlay mag cultivate sang gagmay nga mga nga duta amo na nga may programa ang SRA sang black farming. Sige. Well, anyway, siguro invitation lang from kunyo kag may dugang ka mo, Rose, Mike mo, Diog. Action Boy, gusto ko man lang ipabalo no sa ato na nga gawad bagunhon nga ginahimo naton kada tuig. Hindi lang outstanding taxpayers naton ang aton ginatagaan sang pasidungog, kundi may ara man mga bagunhon nga excel man sa ilang nga field, like in the field of media. Ayaw. Ano kaya, wag ko to makita. Ang kuha na itong amo to sa? Amo na to siya. Ano invitation na to sa akon nga makadto. Tuloy ko mabasa pa dahol. Saan ay? Okay, see you sa February 18. And then, ang ato nga guest speaker, upod mo gali nga tagaan taman sang recognition si Regional Director Lea Delfinado. Okay. Isa man Sa ka bagunhon. DPWH, Yeah, oo. oo. Okay. So, we have also Brigadier General Rodolfo Labadia Okay. Classmate sa ko na. Philippine Army. Classmate ko na. Batch ko kami game classmate. Oo, Okay. kami gina classmate. Then we have also Admiral Joel Garcia. On year ahead na sa sakon. Oo. Guest kag siya ang aton na Guest speaker. nag-decide nga siya ang aton PCG nga na guest kuwan, speaker. Philippine Coast Guard, si Joel. Kaya iya ka manghod na mo ng classmate ko, ng bayi, okay, si sige. Joy. Oo, ito yung mga... doktora na to yan. Anyway, sige, your invitation sa aton nga mga... Okay, sa tanan nga taga-Palamati, especially sa labi na gid sa mga taga-Bago, ginaimbitar ko kamo sa pag-upod sa aton, upod sa amon sa pagselebrar sang aton nga ika-54th Charter Anniversary Celebration this coming February 12 to 19. Okay, Mayan? Pareho man sa imbitasyon ni Tita Rose, gusto naman namon imbitahan ang mga taga-Negros sa iban pagid nga lugar, maglagaw kamo sa Bago from February 12 to 19. Madamo kami sanggin preparar nga mga events nga mag-enjoy gid kamo. Kag makita nyo man kung paano ang mga taga-Bago mag-celebrar sang ila kapistahan. Diyan ay kami ara na siya nga daw ga ano ganin nang tawag sa una na ni Clem ay nim lang daw ga kuan lang table daw ga sinaot lang balaya. Sinuriyaw. Sinuriyaw, Oo. Okay. So, Iya ka mga city employees ina. So instead nga sinuriyaw, subong may ara na kami sang amon nga Employees Day. Okay. Judeline siya kuan guro para sa Sota, sa Diwata, sa Fantasia. Balaan, ganyan nga akong specialty. So, sa liwat ang Fantasia na sa February 17, 40 years old edition and above na siya. Oo, bali, ang maka-intra lang is 40 years old and above. Yes, alam mo na siya. And then, ang Sota, no, sa Feb 16. Wala ganyan na mo na-mention. Sa Fantasia is? Fantasia is Feb 15. 15. Sa Coliseum. And then Feb 16 ang Sota. And then sa Feb 18, iyan naman nakadeped naman yung extravaganza and showdown. No. Sa Coliseum man na siya. Feb Iyan sang 17 is Diwata. Feb 17 is Diwata, sang Bago. Arada si Tony Labrusca. Si Tony Labrusca. Oo. And then sa Feb 19. Ang mayor si Tony Ferrer man nga mo. And then sa Feb 19 no, ang aton nga big event no is the Music Fest featuring December Avenue, this band and Morissette Amon. Sige, okay. Mayor, sa imong mensahe sa taga-Bago and your invitation also. Okay, so sa mga taga-Bago, may isa naman ta ka simana nga magselebrar sang atong nga charter anniversary. Amuning chimpo nga makapulo pa huway naman taanay kay 365 days of the year trabaho man ta. This is a time for us to celebrate, no, what we have done as a
people sa Bago. Kag ang akong imbitasyon niya hindi lang sa taga Bago, kag hindi lang sa amon celebration kundi nga sa iban pagin nga adlaw Bago has a lot to offer. Subong ang ginatagaan namon emphasis ang farm tourism, no? Madamo sang mga individual farmers nga gina-showcase nila ang ilang mga produkto, and they are even willing to share their technology, their how they grow their products. Kag labi na gid sa organic farming nato, no? Hindi lang ning tungod nga may niche in the market, pero may health effect ining organic naton nga farmers. So you can contact aton nga tourism department for aton farm tours kay amo na agri-tourism subong ang aton mga emphasis, no? Kag madamo pagid kita nga talan-awon sa Bago City, labi na gid ang ginatawag namon nga Bantayan Park. Lapit lang sa Bacolod City. It's by the river, it's healthy, it's healthy breeze, kag healthy nga pagkaon. Sige. Mayor Nico Yulos ang Bago City with Ma'am Rosene Mina of the City Tourism Office. City Tourism Officer naton dira. May Ann Fortus ang Senior Tourism Operations Officer. Kay Judeline Lirasan, Tourism Operations Officer. Basahon ko lang ng iba naton nga mga kuando kay Maria Fe de la Cruz, good morning. Maria Luz Grialdo Macunat. Butch Barato. Nga ako wala pa Jollibee sa Bago kay ara naman sila Carlota. Ara na lang madali na lang na. Charito Serva de Masina. Good morning no sa mga kababayan taga Bago guro ni siya. Mga serba no? Mga serba. Imo ni siya. Classmate Edwin Pineda ate sa kuan niya sa abroad ni. Ari mga taga Bago, mga taga abroad, sige. Maria Berna Miagamo kay Clem. Good morning man kay Clem del Castillo. Sige, amo lang nanay kito lang alang nakita sa aton nga panahon, no. With that mga ka-aksyon, salamat sa aton bisita from Bago City. Tita na kita liwat sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,